Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantok sa Kikat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita para sa amon special coverage. Mga nasapuan kapatay sa Sipalay City, nagdangat na si 16, may mga missing sa gihapon. Mga balay kag establisyemento komersyal napuno sang lunang sa Kabangkalan City, pagpanilo mabudlay kay wala sang tubig. May mga nagapangayo na sa bulig nga yara sa dalanon sa Himamaylan City. Malapad nga parte sa Southern Negros, wala sa gihapon sa supply sa kuryente kag tubig. Kag sa Good Vibes sa Valladolid, mga tahong nagdagsa sa higad sa baybay matapos ang bagyo. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Pag-asa may isa naman ka LPA nga ginamonitor sa Guasang PAR. Mayara naman karon sa isa ka low pressure area sa Guasang Philippine Area of Responsibility ang ginabantayan sang Pag-asa. Ang LPA ang yara pa karon sa Dagat Pasipiko kag malayo pa sa PAR, gani padayon lang karon ng ila sini nga monitoring. Malayo naman sa karon sa PAR ang Bagyo Odette o kunang Bagyo Rai kag wala na ini sang direkta nga epekto sa panahon sa pungsod suno sa Pag-asa. Sa number 9, sa isa ka executive order, gipaidalom ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang Negros Occidental sa state of calamity. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, 5.9 billion pesos ang halit nga natugas ang bagyo sa pananom, kasapatan, infrastructure, health, food and nutrition sa mga eskwelahan kag seaports. 38 ang patay, 3,764 ang kalaguba nga mga balay, kag 16,477 naman ang damage nga mga puluyan. Pagpaidalom sa state of calamity sa probinsya, magatugot sa paggamit sa calamity funds. Sunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, good as past naman ang among tikang kag buwas na natalana ang SP sa pagpasal sa approval para diri. Nalagip man diri ang pagpatuman sang price freeze sa basic necessities kag commodities agud tumalikawan ang pagpamintaha sa presyo kasubong man hoarding sa mga goods. Labing apektado ang power lines kag luyag sa gobernador nga makapadala sang dugang nga personnel para makabulig sa mga nagkalatumba nga poste. Parayon man ang pagbaton sa probinsya sang anuman nga bulig, ilabi na pagkaon kag tubig, tubtub nga ang mga apektado ang makabalik na sa ilatag sa mga puluyan. Sini nga hapon nag-abot si presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa probinsya. Nagsapol siya sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer para may baluan kung ano nga bulig ang mahimo niya mahatag sa mga biktima sa bagyo sa Negros Occidental. I also mentioned that part of this calamity fund has already been used for COVID. So whatever is remaining, under the quick response fund, there's only 15 million left. No? But we will still look for other funds, no, savings especially, that we can use for Typhoon Odette. More of ano na lang ito, relief efforts, no, trying to provide help, no, for the victims until such time that they can go home to their respective areas. That's why I feel na the earlier the local or the national can extend financial assistance, the better for these evacuees. Sa number 8, halit sa pananom sa Negros Occidental ang nagdangat sa 4.4 billion pesos. Sa reports ng Office of the Provincial Agriculturist, 4.3 billion ang kahalitan sa palay, mais kag high-value commercial crops. Masobra sa 19 million naman sa fisheries kag sa irrigation kag agri-support infrastructure. Sa kasapatan naman, sa reports ng Provincial Veterinarian,
office, 595 million pesos ang kahalitan. 275 million pesos ang halit sa broiler. 54.7 naman sa game fowl kag housing facilities. Sa piggery, 100 million pesos. Sa mga backyard, 64.9 million kag sa mga LGU-owned structures, 35 million pesos. Sa mga farms, masobra sa 13 milyones pesos ang halit. Sa number 7, aton balikan ang sitwasyon sa mga banwa kag syudad sa Southern Negros pila ka oras matapos ang pagpanghalit sa bagyo nga Odette. Sa Mamaylan City, may mga nagapangayo na sambulig sa higad sa karsada. Yaring report. Biyernes ang aga, pila ka oras matapos ang pagpanghalit sa bagyo nga Odette, amo silang sitwasyon sang Dalanon Pasur. Sa Circumferential Road sa Barangay Ali sa Bacolod City, may kubo nga gilupad sa tunga sang dalan. Sunod sa tag-iya sang balay nga si Efren Carpentero, nakalumpat lang gid siya sang ginpalid sang hangin ng iya nga balay. Lukso ko nga lag. Nakalukso ka lang gid. Saan na basa? Dili nga lang nga bag panawag mo bag labiam mo no. Dili sila namtang gid ha. Dito. Ginbuligan siya sang iya nga mga kaingod nga mapatindog kag mapahigad sa dalan ang iya nga kubo sang udto. Ang highway sa Bago pasaka sa Pulupandan, Valladolid kang Pontevedra, napuno sa mga puno sang kahoy kag mga poste nga nagkalatumba. May mga balay nga nawad-an sang atop kag nagkalatumbahan sang kahoy. Ang Christmas Village sa Valladolid nagkalawasak. Si Jude Cabute sa Barangay San Juan sa Pontevedra nagapangayo sang tabang. Natumbahan sang puno sa mangga ang ilang nga balay. Duha lang sila sang iamay nga bedridden nga naga-star diri. Okay. Kirim sa lod ko. Sa Miranda sa Pontevedra, natumba ang ini nga tricycle matapos nga masalawid sa kable sang kuryente. Gindala sa ospital ang driver. Wala sang kuryente kag tubig sa banwa. Sa Hinigaran, nagkalatumba ang mga dalagko nga puno sang kahoy sa plaza, pati billboard sa mga nagapapili, nagkalatumba man. Sa Barangay Pilar, nagaidas ang mga poste nga nagkalatumba sa higad sang dalan. Sa Binalbagan, amo sining itsura sa gwa sa munisipyo, natumba ang dalagko nga mga puno sang kahoy, nagadagsa ang tao sa charging stations sa munisipyo kag sa Tabuk sini. Ang 11 sa 13 ka mga structures sa Peace Fund nga kooperatiba sa mga mangunguma nagkalawasak. Ang nagadumala sini nga si Kex Orbida, ginistorya nga sa sulod siyang 5 ka oras, nagkuob lang siya sa idalom sang sini nga lababo. Matapos na gilupad sang hangin ang atop sa ilang nga balay nga bag-o lang renovate. Di ka na nago. Kasulod dira. Cecilia diri. Hindi na ko dumdum basta may picture ko nga ara. Miss nga ano sulod sa ulo mo manisudlan mga lugar. Because when you look at earthquake drills, people survive with countertops. Sa piyak sang gindangtan sa ilang nga farm, sa gihapon nagapasalamat siya nga wala sa may nasamaran sa ilang nga mga mangunguma nga mga miyembro nila. Ang budlay yung... Kasi kung wala na inang mga area na hindi naman makita ang mga gamit, paano mag-income ang mga farmers? So nagambal ko ma-leave kami anay bilog ng December. Ma-leave, ma-rebuild. Kung anong kaya i-rebuild. Sa Himamaylan City, kung hindi puno sang kahoy, mga poste man ang nagkalatumba sa dalan. Sabado kag Domingo, nagapadayon ang clearing operation sa dalan para malabyan sa mga salakyan. Pagwa sa syudad, may mga kabataan nga nagatindog sa higad sang dalan nga nagapangayo sa bulig. Iban sa ila, may bitbit nga mga labador kag plastic container nga bulutangan sa bulig nga pwede idaho sa ila. Sa number 6, banwas ng Isabela ang ginpaidalom sa state of calamity. Damlag pa nagpatawag si Mayor Irene Montilla sa emergency meeting kaupod sa Disaster Risk Reduction and Management Council para madeklara ang bilog nga banwa sa state of calamity mangudman sang halit nga natuga ni Bagyo Odette. Sa banwa naman sang La Castellana paday ng pag-abot sang bulig para sa mga nahalitan sang bagyo. Sa Arangka La Castellana page paday ng pagpatuman sang relief operation. Ginapatuman man ang clearing operation kasunod sang pagkalautod sang kahoy. May mga ginpahamtang man nga station kundi insara maka-charge sang gadgets na lakip sa mga pananom nga nahalitan ang palay, utan kag high value crops.
Sa number 5, may 91% na sa mga LGU sa Northern Negros ang nakabalik ng supply sang kuryente. Pero sa Southern Negros naman kadamaan sa mga LGU, wala sa gihapon sang supply sang kuryente kag tubig. Sandig sa record sa Northern Negros Electric Cooperative o kun Noneco, halos nabalik na ang power supply sa mga banwa kang syudad sa Northern Negros. Sunod kay Noneco General Manager Attorney Dan Pondevilla, 20 sa 22 ka mga feeders ang na-energize na. Pero may mga barangay pa sa syudad sa San Carlos kag banwa sa Calatrava ang wala pa sang power supply. Ginatingmuan man sa Central Negros Electric Cooperative nga maamat-amat balik ang supply sang kuryente bisan madamo pa sa mga dalan sa mga kabarangayan ang hindi maagyan. Bangod sa mga natumbang nga puno sang kahoy nga wala mautod kag mahimos. Malapit na sa 80% ang na-energize ang Sineco. Kinalauman sa pamunuan sang Sineco nga matapos ang pagbalik sang supply sang kuryente sa sulod sang duha pa ka adlaw agud man mabuligan ang Negros Occidental Electric Cooperative nga mabalik ang supply sang kuryente sa Southern Negros. Ang mga primary lines pa lamang sa banwa sang Pulupandan, Valladolid, Pontevedra kag porsyon sang Hinigaran ang na-energize. Ang mga lugar sa Southern Negros kag Central Negros amo ang labi na halitan sa pagwaswas ni Bagyo Odette. Sa number 4, mga dalanon sa Banwa sang Kawayan ang ginpanghawanan matapos mapuno sang nagkalatumba nga puno sang kahoy kag poste. Ang Banwa sang Ilog ginbaha man. Mga kilala nga kalan-an ang nagkalawasak sa Barangay Bukana. May report si Romeo Subaldo. Sabado sang hapon, nagaidas ang mga containers ng ilimnon nga tubig sa highway sang Ilog. Wala sang supply sang tubig ag kuryente sa Banwa. Nagahulat sila sang rasyon sa tubig gikan sa Bureau of Fire Protection. Ang mga kable sa kuryente nga nagkalatumba, nagserbi nga halayan sa basa nga mga bayo sa mga pumuluyo. Ang ini nga panel van nagsalom sa tubig baha. Sa kamuman nga hapon, tigayon nga nasudlan sang salakyan ang Barangay Bukana sa Ilog. Pero hindi tanan nga klase sang salakyan makasulod. May mga motor kag tricycle nga nagakapatsan samtang nagabiyahe. Mga 1 kilometro sang dalan ginabaha sa gihapon. May tubig baha pa sa pila ka mga pamalay. Ang mga popular nga mga talabahan sa Barangay Bukana wala makaluwas. Isa diri ang talabahan ni Jonah Faustorilla. Wasak ang bilog nga kalan-an. Gani temporaryo sila nga nagapuyo sang iya nga pamilya sa higad sang karsada. Sa sini nga mga folding bed kag tent sila nagatulog. Hindi ko kabalo. Kung ano ako ni balik ng buda-buda. Ako na ano gusto. Kagwain na ko yung sini nga manauyatan pa ko nga bisan 5 kay ato na putanan sa project ko nga isa. Yes, oo, bisan 5 wala ko. Sa town proper, may tubig baha sa gihapon sa Guasang Ilog National High School sang Sabado sang hapon. Si Ivan, nag-ubog na lang sa baha para magkuha sa mga pagkabutang sang yautod nga nagbata. Diri, kaya po di makatabo. Hindi naman. Gabing ka rin sa tubig, sir. Di na siya. Lumapaw sa akon, sir. Diri oh. Dire. Di dapat kagagawa pa ni kanalan. May mga nagapabilin sa gihapon sa sulod sang gym sang Banwa nga nagsilbi man nga evacuation center. Dako ang halit sa mga punong. Kalabanan sa mga dalagko nga punong sa ilog nag-awas. Pasaka sa Banwa sang Kawayan, may mga balay nga nawadaan sang atop ukon nagubaan sang balay tuga sa mga nagkalatumbaman nga puno sang kahoy kag mga poste. Domingo sang hapon, may mga porsyon sang dalan nga one way lang anay bangod sang natumba nga puno ukon poste. Ang popular nga parola sang Banwa nahalitan man sang bagyo. Sa number 3, sa Negros Oriental, nagdangat na sa 52 ka mga persona ang nagkalamatay tugas ang bagyo nga Odette. Sa record sa Negros Oriental Disaster Risk Reduction Management Office, 52 ka mga persona ang napatay sa probinsya bangod sa bagyo Odette nga nagdala sang makusog nga hangin kag pag-ulan. 26 man ang na-report nga missing kag 76 ang injured. Sunod sa kay Negros Oriental DRRM Officer Adrian Cedillo, pila sa mga LGU nga lubos nga naapektuhan sa bagyo, amo ang Bais, Bindoy, Mabinay, Manhuyod kag Gihulngan, nga amo man ang may madamo nga reported casualties. Kay nasang aga nagpatigayon sang emergency meeting ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kag sila ang nagpagwa sang resolution agud i-recommend ang pagpaidalom sa Negros Oriental sa state of calamity. Nagingyo naman sa karon ang gobernador sa Negros Oriental sa pag-isa kag pagpangamuyo agud mapadasig ang pagbangon sa probinsya sa halit nga dalasang bagyo. So let us all unite each other in prayer para kuan kita para gyud makabot nato ang kalampusan after niining trahedya nga atong natagamdaman.
Sa number 2, isa ang Cabancalan City sa tuman nga nahalitan sang Bagyo Odette. Sabado sang hapon, napuno sang lutak ang mga balay kag mga commercial establishments dala sang tubig baha. Pero mabudlay ang pagpaninlo bangod wala sang kuryente kag tubig. May report si Nico Delfin. Pasulod pa lang sa Cabancalan City, makita nang halit nga dala sang Bagyo Odette sa syudad. Ang signage ng sininga gas station natumba. Ang signage ng kilala nga fast food nagkalakakas. Amuman ang signage ng sininga pawn shop. Ang commercial establishment palibot sa plaza nabulit sang lunang. Sa isa ka grocery store, ginapaubas ang tsinelas sa mga nagasulod nga customer kay wala na sila sang tubig nga itinlo sila sa log. Wala sang supply sang tubig kag kuryente sa syudad. Ang plaza, mga 2 inches ang kadalumon sang lunang. May mga dalago nga puno sang akasya nga nagkalatumba. Ang mga empleyado sang sininga gas station masako man sa pagkakas sa mga lunang sa ilang gasolinahan. Ang mga baligyaan sa palibot sang merkado ang natamaan. Ang ini nga baligyaan nataasa na pero tagahawak ang tubig baha. Ang mga sales lady nagapadayoy na sa pagbaligya samtang nagapanilo sa gihapon sang ila baligyaan. Ang mga baligya nga na-display basa sa baha. Pati na mga flat screen TV. Kada mo kulang ka magid wala din. Uy, mo pa lang rin. Wala na ko tuwing bagyo. First time, nga muli kang tasan ko day. Oo. Kaya mga baligyan pang gasan kita na. Yung TV, buro-ubos yun. Wala ka. Guguba na. Alam ko tang kan. Yung touchscreen lang sa karton pang bakal. Oo. Yan pa yung tanggal sa screen. Nambapos na pag TV? Unboxing na kayo nabasa. Ang ini naman nga mag-asawa taga-ilog pa. Nagbakal sila sang solar panel kay wala man sang kuryente sa ilang lugar. Ano ma'am? Hindi dugay-dugay ko kuno makuan ma. Kuryentihan? Anong damage niya balay? Ang amon lang sa tubig namon nagala hukas ang atok. Pero ang amon balay okay lang. Kanaabot dahil kong dulo. Halos tanan nga baligyaan wala makaluwas. Pating mga bulong sa sininga drugstore nagkalabasa. Hindi na mapuslan. Ang ini nga atop, mga 50 metros ang ginlupad halin sa building nga ginaangutan sini. Nalagani nga, why sa minutupan nga, gira sila nag-supply sa kuryente, no? Why? Dito sa nang pinagtupa sa tiyak nga may kuryente. Ang lain nga hangin, Pabalik pa ka to? Sige ang hangin, pabalik, nagbalik. Katupad sang sininga building ang balay ni Dodo Arimas. Pareho sa iya kataas ang tubig baha sang Biyernes sang kaagahon. 1984 pa siya diri nagaistar, amo palang sining pinakalala nga pagkabaha nga natabo sa ila. Hindi man makabukas ang ila karinderiya nga puno pa sang lunang. Wala man sila sang tubig nga itinlo. Hangin perte, do ang balay ko yun. Nakululbaan. Hindi ko sula kita tanan. Why, Wala tubig, wala kuryente. Wala kuryente. Grabe. Yung sa lulo ko, hindi mga tao di buong. Malang problema sa tao, yung tubig ang pagkaong din. Sa tabok sang City Hall, may naanod pa nga truck sa baha. Sa unhan sini, may duwa pagid ka mga salakyan nga naanod man sa baha pakadto sa sini nga kampo. Sa record sang Cabancalan City PNP, as of December 20, may 9 na tanan ka mga persona ang nasapwan nga patay, samtang 6 pa ang missing. Magapadulong didto si Presidential Candidate Bongbong Marcos kag Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio para magpalabot sang bulig sa mga nahalitan sang bagyo. Siniman nga hapon ginapaabot ang pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang Sipalay City sa Negros Occidental may pinakamadamo nga na-record nga casualty bangod sa bagyo nga Odette. Padayon sa gihapon ang pag-recover sa mga bangkay. Tubig ang nagapanguna nga kinahanglan sa karon sang syudad. Yaring report. Ang Barangay Hill Montilla sa Sipalay City ang isa sa mga tumay nga nahalitan sa bagyo nga Odette. May mga pamalay nga yara sa higad lang sang suba. Pag-awas ng tubig sa suba, nagsulod ini sa mga pamalay. Ang iban, nagkalaanod. Si Teresito Balion, may mga bagra sa nagkalilaing nga parte sang iyang alawas. Ginistorya niya kung paano siya nakaluwas sa pagkaanod sa suba nga halos 4 kilometro ang kalayon sa iyang nga balay. Ginigtan nila sang iyang anak ang ilalawas sa mga containers ng tubig para maglutaw. Kadasig kapalod, 5 minutes lang guro.
Alin na guro sa balay ko mga 4 kilometros. Buga namon. Why gani 5 minutes. Sinida Aborido 3 na kaadlaw nga nagapangita sa iya 6 ka mga himata. Duha niya ka mga utod kag 4 ka mga hinablos ang namising matapos ang bagyo. Wala sila nagauntat sa paglibot kay base pa lang makita na sila. Anong sila sa bumising? Oh. Wala pa nakitaan? Damo na patay, hindi man amo. Mayroon na sa nakita niya patay? Arabag ulang na ako, pag-ugsukan ng anay. Din tampi. Pagkabuban ka, hindi man amo. Alayo pa. Layo, hindi man amo. Ang ini nga magbayaw, nagupod sa mga rescuers sa pagpangita sa ilang nga iloy. 7 sila nga nagkalaanod. Nakaluwas ang 6 sa ilang nga himata pero ang iloy nga si Jonolita Amaro ang wala na makitaan pagkatapos ang bagyo. Ang 5 nakasangit, ang 2 sa lubi, ang 3 nasangit sa Jimelina, Tipentry. Mo isa na. Ang isa na ning missing sa buong. Sa lamisi nga nakita naman namon ang Si nanay mo ning missing. nanay ni Tio. Nanay ni Tio. Bala mo na yang missing? Lola naman ni sa wang. Lola. Sunod kay Jonilo Bugtae, ang pamuno sa Public Safety and Sipalay Emergency Assistance and Rescue Services as of December 20, 2021. 17 ang nagkalasapwan nila nga patay kag 17 man ang missing. Ginapaabot pa nila nga madugangan pa ini. So, we have to expect pa may mga ano pa na. Kami mga additional pa na mga missing kay wala pa ginaton ng ibang mga area na sulod mo. Wala pa ginaton malabot sa subo. Possible ka may madugang. Yes, may possible pa na nga may madugang. Sunod sa officer in charge sa Sipalay nga si Ivy Gallinero, ginakulang man sila sa mga tao kay pati ang mga empleyado sa syudad, mga biktima man sa bagyo. Pero ginatingwaan nila sa gihapon nga mahatagan sa relief goods ang mga pumuluyo. Tanan sila, guba balay, wasak ang wasak ang mga te. Ilang naman siya sang pamilya nila. So kami lang nagabulos-bulos diri kung makaya namon. Sang Domingo, nagdala ang DigiCast Negros ang inisyal nga bulig sa syudad, mga loaves sang tinapay gikan sa Mercy, bugas gikan sa Rotary Club of Bacolod Central kag alcohol. Si Mayor Gina Montilla ang nagsiling nga ilimnon nga tubig pati na construction materials ang sa karon labi nila nga kinahanglan. Drinking water. Ano yung pinaka-importante? Yes. Ang food, ara, kadamo food. Di makuhaan lang. Kadamo bila yan naghahatag. But usual the usual ba yan? Sige. We'll relay the message. Taning iba na LGU, makahamot mga nipan. Sa Good Vibes, sinakusang tahong ang nagdagsa sa baybayon sang Banwasang Valladolid matapos ang bagyo. May report si Nico Delfin. Sa kilid sang hunasan sang Barangay Tabaw sa Banwasang Valladolid, nagdagsa ang mga tahong makaligad man ang pagwaswas ni Bagyo Odette. Gani madamo sa mga residente, pati na mga kabataan ang masako nga nagapanalang agud mabaligya ang nakuha nila nga mga tahong. May bagyo yung automatic na yung dagsa na yung taong yan. Tiawat pa nga makuan idlawat bugas. Ang mananagat nga si Bernie Daguhoy, nagalaom nga bisan paano makapamian-piyan ang sinakusako nga tahong nga iya gintipon. Ginguba sang bagyo ang iya balay, kag pati na ang ilang mga tangaban. Ubos gid. At least may tahong gyapon nga natuhaw. Kaya mo mlan pag linaw ni way naman na. Nagapasalamat ang mga residente nga bisan paano may nag-abot sa gihapon sa ilang nga bugay pagkatapos sang bagyo. Wala pa may na mga tao. Safe matanan. Bisingan mga minsang malagi. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Pinaka number 1 sa bunga kinahanglan gid sa mga kauturan sa Southern Negros nga naigo sa bagyo is tubig. Wala gid sa potable sa ilang ng tubig so unang ginapilahan gid sa bunga. Ming sa aton mga interview kay Negros Occidental Governor Lacson kagina, most welcome with tubig kag pagkaon. Kaya una ang pinakauna gid nga mga kinahanglan. So subong bat gina-look forward but nga next nga kinahanglan is construction materials para maka-rebuild naman ining mga pumuluyo sa ilang mga puluyan nga nagkalagupa. Oo. Kag tuman nimo mga poste nagkala. Grabe. Oo. Grabe gid Barb, from Bacolod down to Sipalay di mo namo na tumbang nga poste. So kung mag-travel ka, si Bacolod lang may namo nga masanag nga lugar halin sa south. Oo. Kag mayo gid mi nga sa gihapon may mga private gid nga mga agencies, mga organization nga naga-extend sang help. Kag whatever kuno nga help ginabaton gid sang aton nga gobyerno. Kag encourage to everyone can you can make you para sa inyong effort na lang magkadto sa ka LGU with your family or friends sa inyong grupo or your organization pwede ka mo kakadto kag magrekta na lang sa bulig dito kaysa tatanan sa buong taon masako ka tama ba? Ginatugyan naton tanan Romeo sa Ginoo. Sige lang, bangon tanan
Kagamay itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo.